Kagkaroon ang Inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, Emergency Operation Centers kag mga responders sa probinsya sa Negros Occidental ginpaidalom na sa red alert status. Isa ka negosyante sa Bacolod ginabdak sa armado nga grupo kagabi. Sa balita nasyonal, mga ahensya sang gobyerno ginapalerto ni Presidente Duterte sa posible ituga nga kalitan sang Bagyo Tisoy. Stranded nga pasahero sa mga pantalan sa pungsod padayon nagadnamo. Mayong aga Bacolod, may aga balugamahin sang Western Visayas. Karong adlaw Martes, Disyembre 3, tuig 2019. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radyo.
Action Radio Philippine Standard Time, las 6:15. Sa atong sininga pagpangalagad, yari anay mga kaaksyon ang mga eskulahan kag mga banwa, siyudad sa probinsya sa Negros Occidental nga nagdeklarar sa mga suspension sang klase karon nga adlaw, Martes, Disyembre 3. Ang Ibi Magalona halin sa preschool tutum senior high school. Sa Talisay City, preschool tutum senior high school. Toboso, preschool tutum senior high school. Sa siyudad sa Bacolod, wala man sang klase sa preschool tutum senior high school. Victoria City, preschool tutum senior high school. Sa Bago City, preschool tutum senior high school. Sa Banwa sang Murcia, tanan nga level wala sang klase. Tanan man nga level wala sang klase sa siyudad sang Silay. Valladolid, preschool tutum senior high school. Sa Cadiz City, preschool tutum senior high school. Subong sa Escalante City. Sa Don Salvador Benedicto, wala man sang klase preschool tutum senior high school. San Carlos City, Amuman, Calatrava, La Carlota. Sipalay City, preschool tutum elementary. Pontevedra, tanan nga level. Manapla, tanan nga level. Sa La Castellana, tanan man nga level. Sa syudad sa Himabaylan, preschool tutum senior high school. Sa Inumaan, tanan nga level, wala sang klase. Isabela, kag Candone, Amuman nga wala sang klase ang tanan nga level. Sa syudad sang Bacolod, ang John B. Lacson Colleges Foundation nagdeklara naman sang suspension sang klase, kalakip na ang St. Joseph School, Lasal. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, ginpaidalom na sa red alert status sa mga emergency operation centers kag responders sa Negros Occidental bangod sa Bagyo Tisoy. Sa tropical cyclone warning ang inpirmahan ni Governor Eugenio Jose Lacson kag ginpadala sa mga city kag municipal disaster risk reduction and management council. Ginpanugyan sini nga magpatigayon sang proactive measures kag precautionary action sa posible baha, flash flood kag landslides. Duwa pa ni Lacson, dapat man ipasiguro nga wala sang nagabara nga basura sa mga kasubaan kag i-review ang contingency plans agud malikawan ang anuman nga peligro nga dala sang bagyo. Sa report sa Provincial Disaster Management Program Division, napaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal Number 2 ang mga syudad Santa Talisay, Silay, Victorias, Cadiz, Sagay, Escalante, kag Banwa sa Calatrava, Ibi Magalona, Manapla, kag Toboso. Samtang Signal Number 1 naman ang iban nga bahin sang Negros Occidental. Nagpadala na si Police Colonel Romeo Baleros ang duha ka personnel sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council gikan sa Nokpo bilang kabahin sa monitoring team sang PDRRMC agud mas mahapos nga magkuha sa mga updates angod sa Bagyo Tisoy. Nagpatigan man sila sa mission briefing agud matagan sa mga partikular nga trabaho ang mga personnel kag hindi na magsala sa tion nga mga magakinahanglan sa bulig ang kada lugar sa probinsya. Ginpatuman man ni Baleros ang 5 Ps o kanang prediction, prevention, preparation, perform kag post-assessment. Palayag pa ni Baleros on alert kag standby lang ang kapulisan agud malikawan nga may mga insidente pa nga matabo bangod sa bagyo. 340 naman ka mga pasahero sa mapantalan sang Bredco, San Carlos kag Barcelona Port sa siyudad sa Escalante. Samtang 155 pa ka mga rolling cargos ang stranded kahapon nga adlaw kasunod sang kanselasyon sa mga biyahe sa barko bangod sa Bagyo Tisoy. Sunod kay Daryl John Hernandez, Operations Officer sa Coast Guard District sa Southern Visayas. Halin sa naligad nga simana, naghahanda na ilang ahensya kay nagtukod man sa quick response team sa kada pantalan para sa marasing nga pagresponder sa tion sang emerhensya. Nanawagan si Ernay sa publiko nga magbisita sa ilang Facebook page nga CGD Southern Visayas para sa travel advisory, mag-monitor sa pag-asa o kung magpamati sa radyo para may baluan ang lakat sang panahon. Nagpangabay naman si Hernay sa mga magagmay nga sakayan pandagat nga hindi anay magpalawod para malikaw sa disgrasya bangod sang bagyo. Sa iba naman nga balita lokal, isa ka negosyante sa syudad sang Bacolod ang ginabdak sang wala pa matumod yung armado nga lalaki sa Dalan Burgos, Barangay 8, syudad sang Bacolod kagabi. Ang ginabdak ang ginkilala kay Untaw Sakar sa 66 anyos kag tumandok sang syudad sang Marawi sa Mindanao. Sunod kay Police Station 2 Commander Police Major Sherlock Gabana, nagluntad ang insidente tak na 9:20 sang gabi samtang nagapanglakaton ang mag-asawa papuli sa ilang nga ginarentahan nga puloy-an. Dugang pa ni Gabana sakay ang mga suspetsado sa duha ka pribado nga salakyan. Ang ginabdak ang may negosyo sa isa ka establishmento komersyal sa Dalan Katuslao syudad sang Bacolod. Padayon pa karon ang ginahibalo sa kapulisan ang motibo sa pag-abduct kay Sakar kag ang ginahamtangan sini. Bali sa naging pang-check ang mga CCTV, gin pang-wan mga possible witnesses ang nakakita lang dito nga si ka-driver
according siya nakita yan na lang niya sa nagadaga na si ma'am nga gapangayo siya sang tabang. Okay. And then ang mga mga CCTVs palibot yung pang check wala gid sang may nakakuha agi itungod sa diktok gali natabo sa may mga porsyon nga na madulom na nga area. Si Police Station 2 Commander, Police Major Sherlock Gabana sa Intervene Action John Diaz. Patay naman ang isa ka babae matapos na aksidente samtang nagamaneho sa motorsiklo. Mga alas 7:30 ang takna sang aga sa itong Disyembre 1, Domingo nga adlaw sa National Highway sa Purok 3, Barangay 1, Poblasyon Banwa, sang Hinubaan. Ang biktima ang gikilala kay Mary Grace Pe, kag residente sa San Jose, Antique. Base sa investigasyon sang kapulisan, nagamaneho si Pe sa iyang motorsiklo padulong sa sur nga direksyon kapag lambot sa kurbada nga dalan kundi natabo ang aksidente. Hinali siya nga nag-apply sang low gear agut hindi mabunggoan ang isa pa ka rider sa iyas niya tubangan kag gintorse ang manubela pawala rason nga nadulaan ni isang control kag natumba kag naigong ulo sa semento. Giningagaw padala sa ospital ang biktima apang napatay matapos ang pila ka oras. Nasa po naman ang bangkay sa isa ka lalaki sa sulod mismo sa iya hayob-hayob sa Purok Masagana, Barangay 6, Siyudad sang Bacolod, pasado sa 11:30 sang aga Disyembre 2, 2019. Ang biktima ang ginkilala kay Anthony Monteverde, legal ang edad, kag nagatrabaho sa isa ka water refilling station. Sunod kay Police Major Sherlock Gabana, ang hepe sa Police Station 2, ginabulubanta duha tubtub tatlo ka adlaw ng bangkay ni Monteverde, antes na sapuan sang iya kaingod balay. Gidalantaw sa karon sa kapulisan kun bala may foul play o kun natural death ang ginkamatay ni Monteverde matapos makitaan nga may magagmay nga pilas sa iya kamot. Pilason man ay isa ka 39 anyos nga lalaki matapos ginpulihan buno sa iya duha ka bayaw. Malas 8:30 ang takna kagabi Disyembre 2 sa Hacienda Kanaan, Barangay Mabini, Siyudad sang Cadiz. Ginkilala ang biktima kay Ricky Tampipe nga pumuluyo sa Hacienda Kanaan, Barangay Mabini. Sunod kay Nenya Tampipe, 36 anyos nga mong asawa sang biktima, ang yaman duha ka mga magulang nga sanay Jomari kag Jomar Villaruel ang nagbuno sa iya nga bana sa wala mahibaluan nga rason. Nakaangkon sang tatlo kapilas ang biktima sa nawala nga bahin sang guya sa tuhod kag tiyan. Una ang gindala ang biktima sa Cadiz City Emergency Clinic para nga mabulong apang gin-transfer sa Cadiz District Hospital. Sa karon ginapangita pa sa kapulisan ang duha ka mga suspetsado nga nagpalagyo matapos na himo ang krimen. Nakagwa na sa custodial facility sang Pontevedra PNP ang tiya nga nagpatay sa iya hinablo sa Nobyembre 27 apang napasakar ang kaso murder with rape in relation to Republic Act 7610. Sunod kay Captain Ron Darrell Nigos, naglaps ang reglementary period sang sospetsado antes pa man napasaka ang kaso rason nga nakagwa ini sa presuhan. Sunod kay Nigos, wala gilayon na file ang kaso bangod gin proseso pa ang affidavit sa mga saksi. Palayag pa sang hepe, padayon nilang ginamonitor ang sospetsado nga yara karon sa paghinakop sang iya iloy kag padayon man yung ginabantayan agud malikawan nga maglabutanay sila sang amay sang biktima. Padayon man ang manhunt operation sa Police Station 6 batok sa tricycle driver nga nagbuno sa naligid nga gabi sa isa ka 66 anyos nga tricycle driver. Ang biktima ang kilala kay Efren Katubigan, pumuluyo sa Purok Paglaom, samtang ang suspetsado, ginkilala naman kay Dennis Ludina sa Purok Rosal, tanan sakop sang Barangay Takuling, diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station 6, wala makapauli si Ludina sa ilapuloyan matapos ginbuno si Katubigan. Una dire may ginbaisan ang biktima kag suspetsado nga hubog, kag dito natabo ang insidente. Sa karon si Katubigan nagapabilin sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ginahulat naman sa otoridad ang panaysayon ni Katubigan para gamiton ng ebidensya sa magpasaka sang kaso batok kay Lodina. Ginpaidalom na sa medical examination ng 16 anyos nga batang nga babayi agud may baluan kun bala biktima ni siya sang sexual abuse. Ini matapos nagpanugid ang biktima sa iya utod nga siya ang ginhimuslan sa iya mismo magulang sa Domingo sang aga. Suno sa biktima, ginimuslan siya sang 29 anyos niya nga magulang sa sulod sang ilapuloyan samtang wala ang iya amay kag iloy. Suno kay Bacolod City Police Office Women and Children Protection Desk Head, Police Lieutenant Arlene Torrendon, kon positibo sa sexual abuse ang biktima, ilagilayon ipasaka ang kaso nga rape. Sunod pa kay Torrendon, yara sa protective custody sang social worker, ang biktima agud hindi ma-impluwensyahan ang investigasyon nga ila ginaghimo. Ginpasiguro man ni Torrendon nga manabat ang magulang kung positibo sa paghimulos ang manghod kag ang sospetsadong yara karon sa custodial facility sa Police Station 8 matapos ginaresto sa Women and Children Protection Desk sang Bacolod City Police Office.
Action Radio Philippines Standard Time, las 6:25 ang mga bukol nga nagatubo sa aton nga lawas blasis manakon tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabayi, para hindi na magmalignant, maginom na sang ang Santon Plus cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Tisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitay man ang alternative at tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabok sinayara dira Ramel Uy para sa libreng at check-up. Kag ang Santon Plaza madeliver na sa inyo balay sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page. Mga ahensya sang gobyerno ginapalerto ni Presidente Duterte sa posible itugang nga kahalitan sang Bagyo Tisoy. Samtang stranded nga pasahero sa mapantalan sa pungsod, padayon nga nagadamo. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kahintangan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Rekomendar sa inyo ining Santon Plus Coffee Mix, Santon Plus Coffee Mix. Nagapanubo sang bad cholesterol, nagatinlo sa aton colon na kontinay, likaw kita sa colon cancer. So sa aton kape, may bulong ka pa. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:33, sa detalye sang mga balita nasyonal. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa tanan nga ahensya sang gobyerno nga mag-alerto sa mahimo idulot ni Bagyo Tisoy nga nag-aapekto sa karon sa norte nga bahin sang pungsod. Ginpasiguro ni Presidential Spokesman Salvador Panelo nga ginpangunahan sang gobyerno ang mga preparasyon para sa bagyo nga napaabot maglasda sa Bicol Region. Suno kay Panelo, may 2 ka bilyon ka pesos para sa relief goods kag pondo ang ginpreparar sa Department of Social Welfare and Development. Ginapanugyan sa Malacañang sa publiko nga mag-monitor permi sa lakat sang panahon kag magpakig-angot sa local government units para sa preparasyon. Ginpantaman sa pag-asa ang mga banwa nga malapit sa Baymay sa Camarines Norte, Camarines Sur kag Catanduanes sa mahimo 3 ka metro nga katason sang balod nga mag-igo sa lugar. Ginmando naman ni Interior Secretary Eduardo Anyo sa tanan nga alkalde sa mga lugar nga ginapaabot maapektuhan sang Bagyo Tisoy nga hindi dapat magpabaya sa ilatag sa kalokalidad para lantawon ang disaster management operations. Suno kay Anyo bilang head sa kada Disaster Risk Reduction and Management Councils, obligasyon sa mga gobernador, alkalde kag punong barangay nga magtutok sa ilatag sa command center kag i-monitor ang sitwasyon sa ground. Ginmando man sang Tiglikom sa tanan nga LGUs nga i-monitor ang sea level sa mga lugar nga malapit sa baybayon kag suba-subong man sa mga lugar nga masamig gina landslides. Samtang 3 kadlaw wala sang klase ang tanan nga eskwelahan pampubliko kag pribado sa probinsya sang Quezon tungod sa Bagyo Tisoy. Nagpatawag sa emergency meeting si Quezon Governor Danilo Suarez sa mga pulis, militar, mga opisyal empleyado kag kasugtan nga palawigon ang suspensyon sang klase. Ang bugos nga probinsya na paidalom sa karon sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Karon nga adlaw Martes ang sentro sang Bagyo, malapit ini sa siyudad sang Tayabas, 11 ka kilometro halin sa siyudad sang Lucena, ang provincial capital sang Quezon. Ginpalerto na sa Philippine National Police ang ilang unit sa Luzon kag Visayas para ipasiguro ang availability sang resources kag personnel sa maghimo disaster response operation sa mga lugar nga ginapaabot maapektuhan sang Bagyo Tisoy. Gin-activate man ni PNP Officer in Charge Lieutenant General Archie Gamboa ang National Headquarters First Level Battle Staff para mapasiguro ang epektibo nga command kag control sa tanan nga PNP disaster response operations sa maghimo epekto sang bagyo. Nadugangan pa ang kadamon sa mga stranded nga pasahero sa mapantalan sa pungsod bangod sa Bagyo Tisoy. Sa uli nga records ng Philippine Coast Guard, mayara na kapin sa 6,000 ang stranded nga pasahero sa Southern Tagalog, Western Visayas, Bicol, Eastern Visayas, kag Southern Visayas. Magluwas diri temporaryo nga suspendido ang biyahe sa pila ka sakayan pandagat nga nabugusan sang 1,290 ka rolling cargos, 81 ka vessels kag 24 ka motorbangkas. Gipasiguro naman sa Philippine Coast Guard ang istriktong implementasyon sang guidelines sa pagbiyahe sa mga sakayan pandagat para masiguro ang kaluwasan sang tanan.
Sa katapusan nga balita national, 42 ka mga kapulisan ang ginakabig baganihan sa natabo nga Marawi siege sa atong 2017 ang nakabaton sang special promotion sa National Police Commission o kon NAPOLCOM. Suno kay NAPOLCOM Vice Chairman Attorney Rogelio Casurao, ginaprobahan sang Commission and Bank ang 8 ka mga separado nga resolusyon para sa panibag-o nga batch sang kapulisan nga nagrisgo sang ila kabuhi agud mahilway ang Marawi sa 5 ka bulan nga away sang militar batok sa ISIS-inspired Mauti Group. Dugang pa ni Kasuraw nga sa kabilugan, 948 ka mga kapulisan ang gin-promote sa ilagin pakita ang kaisog sa kinagamo nga nag-umpisa sang Mayo 23 kag natapos sa Oktubre 23, 2017. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:36, ang medicine naman ang alkaline ng vitamin C. Ang para sa problema natin sa allergies, may mataas din ang antihistamine properties. Ginapanubo ang histamine level sa inyong lawas para makontrol ang allergies. Sa mga katulad sa inyong panit, ini sa tanan nga sa isang skin diseases. Mag-inom kita Inyo ginpamatiyan ang mabalita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby sa dugang mabalita sa Action Report second portion upod Aksyon Fred Salanga. Balikay kita tak na alas 7 sa Aksyon Balita Morning Edition upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.